Duha ka mga empleyado ng Bacolod City LGU nga ginaaligar imbolbado sa pagpangilkil, ginpanginwala ang aligasyon batok sa ila. Yaring balita nga atong gitutukan. Padayon nga ginatutukan sa Bacolod City Legal Office ang investigasyon angot sa ginaaligar pagpangilkil sang empleyado sa Bacolod Environment and Natural Resources Office kag City Treasurer's Office. Nabaton na sa talatapan ang sabat sang duha sa show cause order kung sa diin hugot nila nga ginapanginwala ang aligasyon. Nagsabat man, nag-file man sang answer. So ara na subong sa investigation, no, kag sa na-hearing na kami na deny man tanan, denial, di po dapat defense man. Modus kuno sa mga ini nga magbaton sang kwarta, agod maproseso ang business permit bisan pang hindi inisakop sang ila trabaho. Sa karon tapos na ang preliminary conference angot sa Benro employee. Igasunod diri ang empleyado sa City Treasurer's Office. Nabalik na sa mga tagreklamo ang nakuha nga kwarta sang duha ka mga empleyado. Apang magapadayon gihapon ang proseso sa pagpasaka sa kaso administratibo batok sa ila. Muna yung parte sa policing na to, no, nga proseso sa gobyerno, hindi naman na overnight lang makuwantanan. Muna, padayon tagid ang administrative procedure. Upod kay Reynald Castillo, Eileen Pedraso, 1 Western Visayas.